sang rally nga matabo mangod sa wayon gid ini sila kag ang tendency diri nga pagwaon sila dako gid ini bangod kay di ginabawalan at the same time bawal gid di sila magpalapit sa area kung sa diin maga-file sang certificate of candidacy ang mga politiko nga ni Bombo Donny. Sige. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan. Daw hindi man siguro iya sang nature diri sa syudad sang Iloilo nga magamo ang filing sang certificate of candidacy nga naga irinaway ang mga supporters. Kag kung mag-irinaway gid man ti daw naga irinaway na gid man nga daan Bombo Mel. Ini lang sang violent nga inaway nga may lampusanay, no? Sa aton sini nga mga kabombo. So daw dugay naman nga filing sa mga certificates of candidacy sa diri sa syudad sa Iloilo pinaman ka eleksyon sini ang nagaligad daw masami nga orderly man ang filing sang COC all throughout sang ginhatag sa ila sini nga period sang filing daw matawhay gid man pero mas mayo nga preparadong aton sini nga seguridad sang Komisyon on Elections sang pulisya senadra kag ti ang management man mismo sang mangin venue sang filing sang COC syempre ti mangin laman man na sila, no? Amo ni gani kuno nga may information nga agin sa ilodra sa Isaya ka mall nga hindi dito sa una nga mall, no? Kay natahap ko nitong isa ka mall nga sila nila mainit nga daaning politika di sa syudad kay daw may ara gid sang inaway, no? Anong mga hashtag nila subong? Tuloy ang laban, kailangan kita. Ano pa gitong iban to? Bato Iloilo, no? Uswag Iloilo, no? May war of slogan subong, may usbong Iloilo. Pero isa da ko no ka slogan ang bansang kilala ko Bombo Umel, no? Batuta Iloilo. 8 minutos na kaligad sa alas 2. Magasunod na ang Kapon Laman program with Tita Regine. Iban sining nga mga balita bantayan sa masunod naton sining nga mga news and public affairs programs diri sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa sininga weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa,
Pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa nagkakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and happy weekend. Good afternoon, kids. Sa inyo mga kabombo, welcome sa Kahapon Lamang program. It's a beautiful Saturday. This is Tita Regine and today, may mga visa ka mo done because we're going to the US of A.
Mag-istorya kita sa aton nga winner, si Mia sang Spokane, USA. I hope nga hindi kita mag-nosebleed, no? Kay dudugamay lang ang English nga balon ko today. But anyway, siguro hindi man kita kulbaan. Kay tubong Iloilo man. Taga Ilonggo. Ilonggo man. Ining aton nga winner nga si Mia nga sa karon dito na sa US of A, and we'll be talking about sining mga nag-atake man sang iya nga mga pets, sang iya nga mga sapat. Kung sakay Mia sang Binggawan na determine niya na nga miro ko no or sibit ti saya raccoons ang may kahimuan, and as a matter of fact, according sa iya, may nasiod na gid gani sila ya. Anyway, I'm sure mga very interesting ato nga pag-istorya sa iya sa sininga hapon. Dala na lang pangumusta, no? Kung paano man ang iyang life dito sa US of A. Gani update ninyo ako mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program and sa inyong mga istorya dira, because today mag-announce kita sa aton nga winner before kita nga magtakop sa program. So sa aton nga mga letter senders dira for this week, dapat mamatigid ka mo alert gid, be the first one to know sino nga aton nga winner para sa sininga semana. And to those nga nagapamati man dira kag interesado man nga magpadala sa ilang mga istorya, super simple lang gid ang inyong paghahimuon. Kung may mga gadgets ka mo da, kung may computer ka mo, mas manami i-computerize ang inyong mga istorya, or you ask someone, apo nyo, kung sa mga seniors, no? Apo nyo da, bata nyo da, or anybody nga pa din ninyo maayo ang i-computerize ang inyong istorya, and then i-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. One click lang na, sigdasig na nga ma-receive din naton diri sa Bombo Radio Iloilo. And to those nga wala naman sa gadget, ang mga seniors naton nga sa gihapon mas comfortable nga ginasulat ang ilang mga istorya. Sa gihapon ginabato nato nina, so ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City, or sa pinakasimple na lang gid nga pamaagi, dulong nyo di sa istasyon sang Bombo. Ari kita dire sa may Maple Street sa Sky City Tower. Kung lapit man lang kamo, one ride away, ay nako, dulong na lang di para nga mas madasig man nga aton nga mabaton. Anyway, this afternoon mga kabombo, ulop na kita to enjoy our stories and to find out later on sino naman ang aton nga mga next nga ma-interview diri sa KLP bilang aton nga winner para sa sininga semana. So check tayo na yung aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Doble 8, 88 dias na lang bago mas magpasko. O enough time pa sige hapon ha para sa ating mga preparasyon dira for Christmas. And so today, ma-enjoy kita sa ating pag-istorya sa kay Mia sang Spokane, USA. But before anything else, ari na ang ating ambahanan para sa inyo. This is from Jose LG Fuentes. Timing gid, no? Kay ti layo si Mia. So basi pwede naman mapamangkot later on, no? Kung nagka-LDR gid man siya or dito niya nakita ang iyang partner sa US. Let's check this song out from Jose LG Fuentes. LDR, welcome sa KLP. Kaupo din niyo si Tita Regine. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghubay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat gamay ang akong gibati, apang kalit na wala. Huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon.
Mabula-bulating storya, I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wanay kan anay, wala nay pahuayay, wanay uli ay. Never mind kay gigilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dalar. Bisagod sa obiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay di sa layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma ang damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Jose LG Fuentes, LDR. Kag may one word naman ako nga na-learn. Lakaw is lagaw sa Hiligaynon. Sa Bisaya, it's lakaw. Diri sa aton, it's lagaw. Oras naton is 2:28 in the afternoon. And we would like to welcome mga kabombo, aton mga kababayan dito sa US of A. Si Mia sa Spokane, USA. Good afternoon, gid sa imo, Mia, from the Philippines. Hello! You're on air live na kita. Okay, mayong hapon tita, kag sa tanan niya nagapalamati sa KLP. Good afternoon. Kumusta ka maganda? Anong oras na subong, Mia? 11:29 sang gabi. Wow, kagabihon dira, no? Kag diri sa amon alas 2:29 naman sa hapon. Di ni exactly ang Spokane sa anong ini nga estado? Sa sa Northwest, malapit sa mga Oregon. Okay. Ano ka nakadugay dira? Since 33 years. 33 years? So that means dira ka na nakakita sa iyong mga partner? Hindi tita, dira ang nagpenpal ko siya, tapos naglakat siya dira sa Pilipinas para mag-asawa kami, tapos nagkadto ako diri sa Amerika. So, foreigner ang husband mo? American? So, tita, Ay, American gali, siya. no? Kay West ang imo gali nga ginhambal. So, ang West is pilyedo mo na gina. Right? Mag-asawa ni tita, 33 years na. Okay. So, 33 years ka na dira. May mga kabataan na ka mo ni Mr.? May bata kami isa, tapos may mga stepchildren ako, 3 kabilog. I see. So, US citizen ka na? Hindi pa, tita. Ay pa. 33 years na Hindi. ha? Hindi pa? Filipino citizen pa. I see. Alright. Di ka gidi exactly sa Iloilo gani? Kung okay lang?
Sa Buenavista, sa San Miguel, Buenavista, Guimaras. Oh, Buenavista, that's where I am going to after this program. Ginbooking pa, no, kundi makadto. Anyway, when was the last time nga nakapauli ikaw diri sa aton? Siguro mga 2015 pa. Baka dugay na. Mm-mm. So when mo plano nga magbakasyon diri, di what? Ambot lang taon ko na lang na kung base mga next year. Let's hope, ha? So nagkatrabaho ka dira? Oo, nagatrabaho ako. Ano imo nga work, if you don't mind? Ano tita? Ano imo work? Anong ginaobra mo dira? Kung okay lang sa imo? Oo, quality control ako sa nagahimo kami sa mga juice. Ay, wow! So kanami. So how long have you been working? I've been working since maybe since 19... Dugay naman tita. I see, oo. So yung mga husband is also working? Yeah, he's working also, but now he is? Yes, he is retired. Retired na siya. Kumusta man ang pangabuhi mo dira sa US? Mayo man tita. Sako lang pirmi. Kapamati ko sa imo nga program, mamata ako kinabukasan. Pero buwas off ko, kaya makapulaw ako maskin ano oras. So ang KLP dira nag-start mga 11:30 in the evening? 11 o'clock tita. Alas 11 gid. Tinaga-work ka pa sina, ha? So that means ginapulawan mo gid? Ginaset ko ako na lang para mabatian ko ang imo nga program. Paano mo na-discover ining KLP? Kaya you said, hindi man sa aton nga app, no? May Facebook Live kita, ang Bombo. Pero you said it's on another, frequency? Yeah, ang bana ko nakakita sang app na nakalagay Radio Garden. Tapos send niya sa akon ang Radio Garden ngayon na tita makapamati ka sa maskin nga radio station all over the world. Wow! Kanami. Free lang na siya kung mag-tune in ka da. Ay, that's very Libre good. na siya. So the first time that you heard the program, anong imo reaction? Nanamian ako kay ang mga Ilonggo gid kaysa daw dugay bala ako nga nga daw inang adlaw-adlaw na mabatian mo puro English. Tapos makapagkagani sa Ilonggo nagasiga imo mata. So na-excite ikaw? Na-excite bala ako tapos ang maghambal ka mo Ilonggo gid nga tunay kung kisa mga madalom pa nga Ilonggo nga sin ko hala dugay ko na ina nga wala na batian. Sa sulod sang household, anong language nyo? Wala mo itudloan imo husband maghiligay nun? Oh, ang balaan niya lang na tita tubig. Of all terminologies, tubig. Mabuhay. Mabuhay. Palangga. Wala mo siya natudloan? Wala ko pa na siya natudloan. You should. Well, anyway, so nga nawili ikaw pumati sa KLP and then na-encourage ikaw nga also mag-share sa story mo or mag-comment sa mga nabatian mo. Ang kay isang nabatian ko bala sin ko hala may drama pagali. Tapos nabatian ko ang KLP. Daw na-excite bala ko sa KLP kay ang inyong mga topic puro sang halimbawa sang mga sang una pa nga daw ng mga inimol nga pang ginawi. Tapos basta daw na-excite ako ginambala ko gani ang akon pakaisa nga magpamati galing kay jab inabala diri tita kaya ang iba nagalubra so do kabudlay bala mamati unless nga inalantaw pa kay gani sa Facebook kay gali sa YouTube. Okay, yes, we have. Oo. So nakita mo na ko. Nakita ko na Google ko ang. So nice to meet you.
Anyway, nag-comment ikaw sa istorya ng ginpadala diri, no? Sang tukaya mo man, nga si Mia, man iya ngalan, si Mia sang Bingawan. And you said you experienced the same thing, no? Di ba? Kaangay niya nga tigit pang atake itong iya nga mga manok, ang iya nga koring, nga wala na sang ulo, wala na kasudlan, wala naman sang dugo. And that time, wala pa gito yung idea si Mia, no? Kung sino ni ang may kahimuan. And then you shared that you also experienced the same thing dira sa US, but balaan nyo ya. Kung ano nga klase sapat ang may kahimuan sini. So tell me, nagasagod ka man sapat dira sa US? Anong imo mga ginasagod? Oo, tita, may ano ako, may kuring ako, tapos may in the past may ano ako, may kakapo. Tapos May ano? Bird na, no? Nang kakapo. Hindi, hindi. Ano na siya, ano nga din? Ido bala, tita. Oh, so, ka-innocent sa akon. Okay, sige, ido gali, hindi siya bird. Okay, tapos, ano pa gid? Siya sang kaka-spaniel, kag podo. Tawag nila kakapo. Okay. But you said may mga manok ka man, yung ginsagot. Am I right? Am I correct? Oo, tita. May manok ako. May manok Korea Permia. Kaya nagustuhan ko bala nga hindi na ako magbakal sang itlog sa sa store. Kay namit gidaya ang native nga itlog. Yeah, daw free range, no? Daw muna. So brown, amo na. May brown siya, may ara mga daw. Pero tigit ka brown, pero nagustuhan ko gid ang iyang nga sabor ba. I see. Sa Pilipinas lang. Okay. So ang mga manok mo, ano na, ginapang-ihaw mo or ginapet mo lang na or ginapaitlog? Ginapaitlog gid no? Ginapaitlog ko lang, tapos cookies aga ihaw man kami, pero mas gusto ko pa tong ginpanghatag sa akon kaysa sa ang akon nga mismo nga ginaalagaan ba. Ihawon kay gahidi. Amo na ko nung problema, no? Kung ginhingalanan mo na, gibutangan mo na ngalan, gitagaan mo na ngalan, ang imo nga ginasagod, kaya you cannot afford, especially mga manok, you cannot afford anymore nga pa-tune ina, or maybe mga baboy, mga muna ba lang, pwede ba lang maihaw? So, hindi mo na carry nga pang ihawon ina, kay may mga names na sila, tuod gid man na. Tuod din na, tita. Once may pangalan na sila, hindi mo na sila matandog. Ano na sila, parte na sang imo nga pamilya. Oo. So, the family na. Correct. Yeah. And you said, bali dira sa inyo lugar, madamo raccoons. Right? Oo, tita. Damo sila. Damo din sa amon bala, tita. Damo sang pine tree. So, mahilig sila magsaka sa sa pine tree, tapos daw laka bala ang pamalay. So daw pa sila daw gani niya. Daw hindi bala masikip, kaya ang mga wildlife daw ara pa, may mga usa kami, may mga raccoon, may mga pa gani man, skunk. Skunk? Skunk? Oo. Batian mo na. Raccoon, so family sang squirrels or printianay na sila, do amo na sila or lain gid niya ang raccoons. Lain gid na siya, tita ya. Dako na siya. Dako na siya, tapos mapintas sila. Gadala sang rabies, tapos ang basta daw hindi pag gani na kinanglan limpyuhan mo gid bala ang imong nga ginagamit nga siod. Kay kadala na sila sang rabies, kay kung hindi na sila gakadto kag mangaon. So rabid gali sila, pareho sang ido, kuring, mga muna. So delikado. Pero they are from the wild. Oo, tita. Pero abi mo, tita, may ara na ang iban bala ginahimo na nila nga nga pet. Ang mga raccoons? Why di ba gapangagat ni? Ano man? Pangagat na sila, tita, pero kung daw aggressive sila. Hindi man nga halimbawa daw ido wala ka daw sa rusuhon ka, hindi man. Daw na siya halimbawa nga usually gina-atake nila ang mga ang mga sapat bala nga halimbawa
mga manok, mga kuring, gano'n. Pero I'm sure nagapangagat mo na sa tao kung you're around. So ano ini mga nocturnal ini sila nga mga sapat kung gabi lang gagwa gapang atake? Sa gabi na usually ho, tita, sa gabi na sila ga-atake. Tapos kung kis ang mga hapon bala mga halimbawa kung winter kay winter day alas 4 dulom na. So nagaumpisa na sila mga alas 4 pa lang, alas 3:30 ga lakat na sila. Pero kung mga summer kung summer alas 9 dire adlaw pa. So daw inang basta daw magdulong-dulong na gaumpisa na sila. Ano ning habitat nila? Sa diin ni sila yan nag-thrive? Siguro sa wild. Sa wild? Pero sila mo nagasaka sila sa mga pine trees? Nagasaka sila sa pine tree. Kay once nga ginbuyan na namon sila, halimbawa si Udo namon na sila, tapos nila namon sa wild, nagasaka sila sa pine tree, dasig pa na sila magsaka. Aha. Describe to us, ano ning itsura sa raccoon? Oh, tita, daw na siya, daw may glasses ba lang nga itom? Daw may mask siya nga black. Tapos may stripe na. Sa iya tail, no? Ang iya nga iko. Ang iya nga iko, daw may stripe nga pabilog pa ganon. Tapos ang iya nga kamuti, ang ilang nga mga ang ilang nga mga kuko. Ganin siya man. Daw matalong bala. Sharp. Magkutkot sang duta, sa ilang mga enemies, mag-away sa ilang mga enemies. So do pareho sinisang kamot no? Sang tao ang ilang nga mga kamot? Am I correct? Oo, teka. Na sila, inang pertikaalang. Inang kanina sila. Inang maskin gamay lang na nga busdot sa garage. Padihutan nila nga mabuksan ang garage para lang makasulod sila sa imong garage. Tuod, nagakutkot sila sa idalom para nga makasulod sila? Amo na? Nagakutkot na sila kaya nga ginsiminto namon ang amon nga ginsiminto namon ang amon nga kurong kay ginakutkot nila. Ano kadamo imo nga sagod nga ara ginapakita sa ato no? Ang examples ng hitsura sa raccoon. Thank you very much sa imo Bombo Omel. So daw ang tail niya amo na may rings no nga siling mo daw koreng man nga daw ido man daw bear man ang iya nga hitsura no pero iniya hambal mo aggressive ini. Ano kadamo ang imo nga sagod nga mga manok? Right now, tita, mga 8 man ang akong manok. 8 ka bilog. Pero ginaprotektahan mo gid ni tapos ginlain mo na ang imo nga kurong para sa ila. Paano ni kun mag-atake ang mga raccoons? Tita, hindi lang namon nabalaan kay one time nagginsulod ang akon nga kurong. Pagbukas ko kinabukasan, patay na sila tanan, 7 ka bilog. Aba? Sila, atake sang raccoon, tapos pagbukas ko daw crime scene na ang sulod sang kurong kay ang mga manok ko wala na sang ulo. Ang ilang at yan, bukas na. Tapos siguro wala ko man ginlantaw, pero ang mga parts siguro, nakita ko pang mga tinae, ganyan. Pero wala ko ba gin-examine ko ang mga at tayo ara pa. Wala ko ginagsaman kay nahadlok ba ako. Inang tapos wala na sa mga dugo. Daw atong amugid ang ginahambal ni Mia. Kaya sang daw na isang ginahambal natulugan na bala ako sin ko ay yala nabatian kong raccoon how. Kaya amo to nga ang dahilan bala nga daw gusto ko nga i-share ang akon nga istorya. Okay. So kung mag-atake ni sila, hipos lang gid? Hindi niyo mabatian gakinulas-kulas, nagasininggitan da ang imo mga mga manok? Ang tita, hindi ko lang mabalaan. Kay balaan mo ang mga balay sa Amerika, tita, hindi pa rin sa Pilipinas nga, inang daw,
inagla insulated. Ang amon nga balay kun ara ka sa sagwa hindi mo mabatian ang sulod ang kun anong gaano sa sagwa kag kalatabo sa sagwa unless nga gali. may kamera ka makita mo. Ah, Kaya ang amon nga balay daw fully insulated ba? I see. So kung nagaulan hindi mo mabatian kung nagaulan sa sagwa unless nga mag-look out ka sa window mo. So, So, ang amon nga Yes, ma'am. niya kurungan layo sa likod daw mga siguro mga pila ka foot like maybe around 50 foot away from home. So ambot kung ano nagkalatag atake sila. How do they feed on their prey, ang ining mga raccoons? Paano ni sila magsalakay? Amo gid man na, ulo lang kauno nila, kasudlan lang kauno nila, dugo lang kauno nila, amo na? Muna sila tita kaya na muna ang raccoon kay amuna kay sila malang ang sila malang ang nag-atake sang amon nga sulod sang kurong. Tapos ginbutangan namon sang game cam. Kinabukasan siguro na bigla bala ang raccoon kay kundi dulom mo tapos pag may game cam ang flash nabigla siya. So until nga nag-flash tapos daw nag-amuna siya sa atubang daw nabigla ba siya sa atubang sang kamera makadlaw kung gid sang tsura sang raccoon na daw ginakadlawan buta ka bala. So instead niya maakig ka ma-smile ka na lang sa picture nga nakita mo. So caught on the act gid sila yagali nga sila gid ang panalakay. Sila ang kapanalakay tita ginasulod gid nila ang imo nga ginasulod nila ang imo nga kurong. May gamay la na nga nga bukas sudlo na nila. Alright. And then syempre sakit man sa imo kaangay man ni Mia no kay ti siling mo dira sa US a pet is like a family. Nga kung may matabo sa ila, ang feeling nyo is daw may natabo man sa inyo nga pamilya. Oo tita daw sang nakita ko abaw daw napatyan man ako kay ito kabilog nga munga ko nga bag-o lang nag-umpisa sang pangitlog patay na. Sa sulod sang akon nga nga kurungan. May mga ngalan ning imo nga mga manok? Wala man? May ara sila tita mga pangalan pero hindi tanan-tanan. May ara si Silky, si Lucy, si Orange, si Mama. Oo, may mga pangalan pero hindi lang tanan-tanan. Okay. So, amo na ya ang masakit, no? Kasi super attached ka na sa ila, gid pahingalanan mo na sila. So, hindi na sila yung mga like ordinary lang nga sapat para sa imo, no? Kundi nga daw miyembro na gid sa family, kay di pet na gid siya, kay di may mga names na. So, bali to protect ang inyong mga sapat because nga ti ang mga raccoons, mga maalam man ini, no? Nga mga sapat kag kabalogin sang ilang nga himuon kung paano sila maka-feed no sang ilang pang-atakihon nga mga animals. So ano nga klase sang kurong ang inyo nga ginhimo dira? Nga so far nangin effective man bala? Ang ginhimo namon tita ang nagbakal kami sinang gani matawag na sa aton man. Inang dog kennel ba? Kay sturdy ba siya? Inang ginakurungan bala sang mga ido. Tapos inang anong tawag sa tita. Ang may sarili na siyang daw fence na tapos ginbutangan namon sang atop sa babaw para hindi na pagsulidon. Kaya tapos ginabutangan namon sang latch. Tapos nakasiminto sa dalong para maski magbahala sila kung magputkot sila, hindi magyapon sila makasulod. Oo. So, ginsemento nyo gidang dalom, kay usually do gakutkot sila, no? Para nga ma-atake gid nila to ang sapat nga gusto nila nga atakihon. So, na-solve na ang problem. Hindi na sila makasulod kay isementado na ang ground. What about ang sa babaw? Masulod gihapon nila ina, even if may ginbutang ka nga daw steel matting man na siya nga type? Ano man? Tapos, tita, inang daw bakal na namon as a set. Inang balay para bala sa ido. Tapos
ginbutangan na namon sang atok para kag tapos gin-screw in namon para hindi gid nila mabuksan. I see. And then you said, sa inyo dira nga property, nakasiod ka mo 5 to 6 raccoons. Tisong nasiod nyo sila nung inyo nga ginhimo sa ila. Kag, ano ila reaksyon sa nasiod nyo na sila? Nag-wild pagid? Nag-aggressive pagid? Once nga masiod mo na sila, tapos for a while, nagakalma man sila until nga halimbawa, pagbuyan mo na sila sa wild, yun, gana na sila ya. Kinanglan, hindi ka magstay sa harap sang imo nga siod or else, ba mo mangagat man na sila. And then, di nyo man sila pwede mapatay, dira, di bala? Kay ginabawal, manada iya, do may mga laye na da, no? Mia? Oo, tita. Tanan diri may laye. Gani. Dira sa aton, pwede siguro, diri hindi. Aha. So, kung buyan nyo sila, masiod nyo sila, buyan nyo sila, sa habitat nila to, pero wala man guarantee nga, hindi naman sila magbalik dira sa inyo, di ba? Ang siling nila, nga kung halimbawa matravel ka around like 25 miles, hindi daw sila magbalik. Kinanglan medyo layo ang imo nga itapok mo sila sa medyo layo sa imo balay. Do pareho sa mga kuring nga itapok mo sila para hindi sila kabalik. Or else mabalik man ang gyapon sila. I see. Kung sa bagay, no, daw husto man ang inyo nga ginahimo. And then you said, daw kadalagko, gid, sa sining mga raccoons. Daw may ara, gani ka mo nga nakuha nga pila to, daw 30-pounder. Am I right? At tita, mga 30 to 35 pounds or maybe more. Lalo na ang kay daw pamilya bala, inang una-una ang dako siguro ang mutong tatay. Tapos ang kaduwa daw babae siguro, so amo siguro nanay, tapos mga kabataan daw pa isa-isa bala sila nag-abot. So wala dira isang daw government agency para sa ina nga mga sapat nga like say kung may makitaan ka mo, may masiod ka mo, dira ninyo i-turn over? May ara man. May ara man, galing mahulat ka pa. So, mas mahapos na lang, patalangon nyo na lang sila. Okay. So, kay bali ang inyong ginahimo subong is gwardyahan na lang gihapon no? Ang inyong mga sapat. Kay so, kung sa kay Mia, na-determine niya na, no? Kung diri si Mia Sambingawan, na-determine niya na based sa last story niya. Kung nung nag-atake sa iyang mga sapat, miro kuno kon sivet according sa iya. Tido amo man ang itsura sa raccoon. Ano man, tubtubala subungin atake pa ang mga sapat muda sa mga raccoons? Dire? Oo. Until now? Kung ano gani niya, kung nalimbawa, hindi man na sila maubos. Naga-atake na sila again and again. Hindi mo man pwede nga mahimo nga pet ang raccoon? Pwede man, pero I don't want to. Ayoko magkaroon ng sakit. Tapos ginabawal? Wala man ginabawal? Wala man siguro, kay nakita ko na sa nakita ko na kumana sa YouTube nga ang iban ginatagaan pagani nila na sa mga pagkaon. I see. Galing kiti kabudlay lang gid yan, no? Kay ti ang karakteristik nga daan nila ya do kabudlay gid sila ya timplahon, no? Natalas nga ti do kasagad-sagad gid sa imo para nga mabalaan mo gid ano luyag nila, ano hindi nila luyag. Hindi bala? Kay do may pagka-aggressive gid sila ya. So do kabudlay i-handle in short. Pero ang ibang tita, kung makuha mo siguro sila habang bata pa sila. Ay na. I'm pretty sure. Kaya ang iba nagasulod na sa ila balay as a pet. Pero I don't want them. I see. Okay. So kung baby pa ara na sa inyo, pwede nyo gid nga ma-pet. Siguro. Oo. Galing dahil sa rabies, hindi ako gustong maging like around them ba.
Like for example, i-injectionan sila sa anti-rabies. Will they become safe? Hindi ko lang nabalaan kung pwede. Okay. Padali kami di birakon. Joke lang. Picture na lang, no? Anyway, so anong imo nga mapanugyan sa kay Mia, sa imo nga tukaya, kay ti ikaw, you have made measures para nga ti maprotektahan man niya ang imo nga mga kasapatan dira kaga if ever mag-atake liwat, it would not be that easy for them nga makapalapit da liwat sa imo nga mga ginahuptan dira nga mga manok. So ikaw, ano ang luyag mo man nga ibilin diri kay Mia? Kay I'm sure si Mia subong nagapamati man sa imo. I'm sorry Mia sa natabo sa imo nga mga manok. Pero ang ginaano ko lang nga kinahanglan protektahan nila ang halimbawa i-secure gid bala ang kurong. Kag kinahanglan sa gabi. Especially sa gabi or maghapon-hapon na kung halimbawa mga free-range sila. Sa hapon na kay siyempre nagahapon man na sila, nagapuli na sila sa ilang nga balay. Kay nanglan ianuhon nila i-lock bala. Para nga hindi pa doon sang miro. Ano to garit miro? Miro, civet sa English. Ang ginasakitan gid sa buot ni Mia ang iya nga pet nga si Easy, kuring. That is gonna be heartbreaking, tita. Yes. Kay may kuring ako. Ang ako niya kuring, tita, baby ko ina siya. Ay, wow. So wala siya na ano? Wala siya na ano. Kahit kung kisadre man siya sa sulod sang balay, pero ano sila, nang may sarili sila nga balay sa sagwa. I see. Wala kaagi nga ginatake ang imo nga mga kuring? Wala, tita. Manok lang termi. Ti mayo na lang, no? Mas hindi siya kaatraka sa kuring, kiti ba sigabato man ang kuring? Amo gid ba mo. Ya ang tuwing maano man na sila pro kung halimbawa ang atakihon sila mapato na sila ya. I see. Correct gid Anyway, Mia, it's really so nice talking to you and knowing kung ano man dira ang pagpangabuhi ninyo, ang inyong nga mga pets dira, kagang inyong nga mga ginapang problemahan sa inyong nga lugar. Sa inyong community, damo dira mga Ilonggos? Ambot lang, tita, kaya wala bala ako may ano ako dire, may pakaisa ako nga taga Mindanao. Pero ambot lang sigurado man mga Ilonggo man dire. For sure. Mga Pinay. I see. So please share ang imo stories nga gipadala diri sa KLP sa mga kaupdanan mo dira sa mga kapwa naton Pinoy. And you tell them about kahapon lamang program that they too can listen to it, and at the same time they can also share their stories. Para nga may pamatian man kita diri, may basahon kita, may kalingawan man kita. And so that we could also connect with you. Nga ara ka mo dira sa mga malayo nga mga lugar. Mia, thank you so much gid for the time. Oh, tita. Yes. Kumusta ko na lang ang mga ano ko, tita, mga kilala ko da sa mga paryente ko da sa San Miguel, pista nila subong, tita. Oh, sige. Go ahead. You wanna greet them? Go ahead. Ang ilang mga pangalan. Kumusta kay Noneng, kay Hina, kay Daday, kay Zoe, kay Noreen, sa ako mga utod, kay Nonoy Lito, kay Manang Kuni, kag sa ako mga hinablos, mga apo, kag mga kapitbahay. Happy Pista! So they would be seeing you again one of these days or the next years to come? Salamat gid, tita, na naging member na ako sang imo nga KLP listeners. You're very happy. We're very happy and we welcome you sa family sang KLP. Salamat gid, congratulations sa imo. May 1,000 pesos ikaw diri nga cash prize ha. I already told you what to do para nga ma-claim mo sa representative mo ang imo nga premyo. Okay na kita da? Good na kita da? Yes, sige. So congratulations gid sa imo and you take care regards sa family mo dira. Alright. Alright. Salamat. Mabuhay. And there you go, mga kabombo. Ang aton nga winner. Balik na kita diri sa Pinas, diri sa Iloilo City.
nagpa-US lang kita makadali and to just speak sa ating winner, to interview ang ating winner si Mia sa Spokane, USA, taga San Miguel, Buena Vista, Guimaras. Ay mga taga San Miguel, nag-fiesta gali ka mo dira subong, baw, nadawat pa naman ang information nagikan kay Mia nga inyo gid nga kababayan. Mga kabombo, I am about to announce ang ating diri nga winner naman to be interviewed next Saturday. Next Saturday, bala is Oktubre na. Bilis-bilis gid dyan ang panahon. Well, anyway, for the meantime, I'd like to say thank you sa tanan-tanan naton nga mga letter senders, especially sa mga sulat nga aton nga nabasa sa sininga semana nga nagahatag gid sa aton nga kalingawan, sa aton nga mga makuhaan, sa mga tips sa aton nga pagpangabuhi, mga butang nga very applicable gid sa aton, mga spiritual guidance kanami, So, thank you very much gid sa inyo dira again. You're invited. Sa mga wala pa nakashare, pwede gid ka mga mag-share sa inyong mga istorya. I-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and then you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations sa ating winner to win also 1,000 pesos in cash, kaangay ni Mia sa Spokane, USA. Ang ato next na interviewon, ikaw na ina, Nening, whose story is about the death of her parents. Nening, congratulations gid sa imo. I'll see you next Saturday for the interview. Salamat gid sa inyo tanan mga kabombo. Nagahulat na si Tuyang Ermitanya, to be followed by Provincial Jail and then ang Dear Diary. So, madamo nga salamat. I'll be seeing you again on Monday sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.